station nga naga-monitor tanan nga mga modulators sa sining nga frequency may aga sa tanan nga mga naga-silent monitor mayong aga gid sa inyo tanan. Ang aton nga topiko sining aga gikuha naton sa Book of Romans chapter 5 verse 8 to 9 nga nagasiling, pero si Kristo nagpanginmatay para sa aton bisan sang mga makasasala pa kita. Sa sini nga paagi ginpakita niya ang iyang paghigugma sa aton. Verse 9, kag tungod nga ginpakamatarong na kita subong sang Dios paagi sa dugo ni Kristo, makasiguro gid kita na tungod kay Kristo maluwas kita sa kaakig sa Dios. So before kita mag-pray, ma-play ako na isang song aton pamatian sining aga. Magandang balita dapat kang maipahayag sa lahat ng nilalang sa lupa, na mayroong nagmamahal, nag-uwit ng kanyang buhay para sa kaligtasan ng mga makasalanan. Kami ang nag-report ay narito upang ipakilala si Kristo. Namatay siya sa krus, nagkasalanan mo kaibigan, pag-iwan mo ito. Ang hanapin ang kaligtasan mo. Sakaling maririnig ko ang mensahe ito, huwag mo sanang makikikasin ang iyong puso. Pagkatitulan ang paraan ng iyong kaligtasan at ng iyong makakamtan ang buhay na walang hanggan. Gawin ang nag-report ay narito upang ipakilala si Kristo. Namatay siya sa krus, nakasalanan mo kaibigan, pakinggan mo ito. Ang hanapin ang kaligtasan mo. Kami ang nag-report ay narito upang ipakilala si Kristo. Namatay siya sa krus, nakasalanan mo kaibigan, pakinggan mo ito. Ang kaligtasan mo, ang hanapin ang kaligtasan mo, ang hanapin ang kaligtasan mo. Let's pray. Our loving Heavenly Father, we thank you for this wonderful day that you have given us. Lord God, we acknowledge your holy presence in aga. Ginoo, nagapangaya kami sa kapatawaran sa amon nga mga kalapasan, sa amon mga kasalanan nga nahimo dira sa imo sa tagsakadlaw. O Dios, pasalamat kay kami sa bag-o naman nga adlaw, bag-o naman nga kabuhi, kag bag-o nga tuig nga gidugang mo man sa akon. Salamat Ginoo sa pagtipig nimo sa
amon kabuhi sa bilog nga gabi sa amon katulogon. Salamat Ginoo nga ikaw ginang bantay sa amon tanan. Even Ginoo sa tanan nga naga-monitor sining aga. We thank you nga sila araman nagapadayon sa pamati sa mga pulong pagi sining ministry. Ginoo nagapangayo gid kami sa imong guidance through your Holy Spirit nga mag-empower sa kada isa. Ikaw Ginoo ang magapanguna nga kabay nga ma-share ginamon ang imong pulong kag mapalambot ginamon Ginoo ang imong mensahe sa amon nga mga kautoran. Ginoo, salamat sa imong kaayo katutong sa amon kabuhi. Salamat Ginoo sa pag-sustain mo sa among kinahanglanon. Salamat sa good health sa kada isa nga ikaw gid Ginoo ang nagahatag sini. Ginoo, ginadayo ka namon ug ginapasalamatan sa imong dako nga gugma sa amon. Tingong pagampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Sa liwat ang aton nga talakayan aton ginkuha sa Roma kapitulo 5 bersikulo 8 hasta 9. Nga nagasiling, pero si Kristo nagpanginmatay para sa aton, bisan sang mga makasasala pa kita. Sa sini nga paagi, gitpakita sang Dios ang iya paghigugma sa aton. Kag tungod nga ginpakamataraw na kita, subong sang Dios, paagi sa dugo ni Kristo, makasiguro gid kita nga tungod kay Kristo maluwas kita sa kaakig sa Dios. Manami naman nga talakayan nga ato nabatian sining aga. Ini gin pahauman sa aton nga pagselebrar sa Semana Santa. Ayan bilog siguro nga kalibutan, especially sa mga Christian countries, naga-celebrar gid sining Semana Santa sa pagdumdum sa mga hinimuan ni Jesus, sa pagkamatay ni Jesus, sa pagkapatay ni Jesus dito sa Cross of Calvary, kag sa pagkabanhaw man ni Jesus. Amo ning matutuod nga pagdumdum naton nga si Jesus nagpanginmatay para sa aton, kag si Jesus nabanhaw man. Si Jesus kaisa lang napatay, kag kaisa man nabanhaw. So, ano gid ba lang tutuod nga celebrar? Di ba lang tao nagapamalandong, wala trabaho? Siguro kung wala lang sa mga protocol, ayhan may mga sektor man nga naga-perform o naga-celebrar gid sila. So paano ayhan kita makapalapit sa Ginoo? Paano bala kita makapanumbalik sa Ginoo? Kag paano bala mapatawad ang aton mga sala? Ayhan paagi sa pagpuasa, pagpenitensya, o kung magpabakol kita para mabuhinan ang aton nga mga sala. Ayhan sa sini nga pamaagi, makaangkon na kita sa personal nga relasyon sa Ginoo. Ang suang matutuod nga pagpasiguli sa Ginoo, gusto kita manumbalik sa Dios. Number 1, ito adta sa Dios ang aton nga mga sala. Kag hinulsulan naton ang aton nga mga hinimuan nga hindi maayo, madamo ayhan kita nga mga kalapasan o nga mga kasalanan nga nahimo. So ina tanan-tanan pangayuan tanan sa kapatawaran sa Dios. Amo ining pamaagi nga manumbalik kita sa Ginoo. Ituad mo sa Diyos ang imong mga sala, hinulsulan mo imong mga sala, kag batunon mo si Kristo bilang Ginoo kag manluluwas. Kasi sini nga paagi maangkon nimo ang personal nga relasyon sa Dios. Hindi lang sa Semana Santa ka lang hinulsol sa imong mga sala. Hindi ka maghimo sang mga malain sa panahon nga Semana Santa. Pag-abot sa Sabado, Domingo, so after Holy Week, balik ka naman sa imo nga gawi. Paano di mo ma-prove nga ikaw naghinulsol sa imo mga sala? Kaya ikaw na ang tao nga naghinulsol sa imo mga sala, ginbayaan niya na naya ang mga malain niya nga mga binuhatan. So kung ikaw gusto nga
manumbalik sa Dios. So ang imo nga mga malaot nga mga buhat, talikdan mo na ina. Ano man nga mga bisyo nga nag-ayhan basi nakahalit ikaw sa imo pareho o nakahimo ikaw sang hindi maayo sa imo pareho. So kung ikaw naghihinulsol, inatanan bayaan mo na kag pangayuan mo ina sang kapatawaran sa Dios. Kaya mo ini nga pamaagi nga matudtuod gali ang imo paghinulsol kag ang pagbato nimo kay Jesus. Kay kung matudtuod ya nga ginaccept mo si Jesus bilang Ginoo nimo kag manluluwas, ang mga hindi mo maayo nga mga buhat, ginbayaan mo na ina. So ang iban nagapinitensya kay para ko na mabuhinan ang ilang mga sala. Utod kagabian, ang mga daan ta nga mga sala nga napanubli naton sa aton nga katigulangan, tapos na ini, bayad na ini, paagi sa dugo ni Kristo. Ginpanginmatyan na kita sang Dios. Amo inang rason nga nakaangkon na kita sang maayo nga relasyon sa aton Dios nga Amay. Diri gani sa verse 10, sang una kaaway kita sang Dios. Pero sang nagpakamatay si Kristo nga anak sang Dios, nanumbalik ang maayo naton nga relasyon sa Dios. Okay, diri gani sa verse 9, ginpakamatarong na kita sang Dios paagi sa dugo ni Kristo. Kaginluwas kita ni Kristo sa kaakig sang Dios. Kaysa ang una, wala pa si Kristo, nag-abot sa sining kalibutan, kaaway na kita sang Dios. Akig ang Dios sa aton, bangod sa aton nga mga sala. Pero grabe ang gugma sang Dios sa pagkadako, sa paghigugma sang Dios. Kay diri sa John 3:16, kay gingihigugma sang Dios ang kalibutan, ginhatag niya ang iya bugto nga anak. So amo nang rason nga si Kristo nagpakamatay. Bangod sa dako nga paghigugma sang Dios sa katawhan. Hindi gusto ang Dios nga pagalaglagon ang kalibutan. Bangod ginhigugma gid sang Dios ang katawhan. Amo na bisan ang iya bugto nga anak, ginhatag niya. Dili agod ang sinuman nga magatuo kay Jesus, hindi na mawala, kundi makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Amo ining matudtuod gali nga kamatuoran nga ang kaluwasan hindi lang sa maayong buhat, kundi nagabase gali sa aton nga pagtuo paagi sa bugay ni Kristo. So hindi lang gali nga kinahanglan nga magpagutom kita, magpabakol kita sa aton lawas, sakito ta aton lawas para mabuhina ng aton nga mga sala. Hindi gali amo sina, kundi maghinulsol gali kita sang matudtuod. Kay ang Dios wala gali nagatulok sa aton pisikal nga lawas, kundi sa tagipusoon sa tawo. Dira gali ang Dios nagatulok sa tagipusoon mismo sang tawo. Kay dira may baloan sang Dios kon ikaw matudtuod kag sincero ang imong panumbalik sa Dios. Sincero ikaw nga nagahinulsol ka na sa imo nga mga sala. Kay wala sang may malipod sa mga mata sa Ginoo. Kay maathag man diri sa Hebreo 4 bersikulo 13, wala may matago sa Dios. Hayag kag maathag sa panulok sang Dios ang aton nga mga binuhatan. Sa huna-huna kag sa tagipusoon makita sang Dios. Hindi gali nga makapakuno-kuno kita sa Dios, nga kita nanumbalik kita sa Dios o nagasimba kita, wala kita palya sa pagsimba. So nakita sang tao nga reliyoso ka, pero ang Dios mismo nakakita kung ano ikaw. So kabay pa kung kita manumbalik sa Ginoo, gintuad na ang aton nga mga sala, ginpangayuan ta na sang kapatawaran ang aton mga sala, kag ginbaton ta si Kristo bilang Ginoo kag manluluwas, kabay pa nga ini matinud-anon kag naghalin sa imo tagipusoon. Agud maangkon mo ang mga promesa sa Ginoo kag malikawan mo na ang ikaduha nga kamatayon, amo ining linaw nga kalayo. So kabay pa utod kagabyan, kita ang rason nga nagpakamatay si Jesus. Bangod sa aton nga
pagkamakasala, kag gitubos na kita sa Dios sa mga napanubli naton nga mga sala. Kag subong kabay pa nga sa sini nga semana, sa sini nga adlaw, matutuod nga ikaw nagakumit sa imong kaugalingon nga manumbalik ikaw sa Ginoo. So kung manumbalik ikaw sa Dios, bayaan mo na ang mga sala nimo nga hindi mayo. Agod ang Dios magpatawad sa imo kag batunon kaniya nga mangin anak ka man sang Dios. Kay ang sinuman nga tuo kag nagabaton kay Kristo may kinamatarong na nga mangin anak sang Dios. Ini dako nga kamatuoran nga makita niyo man dira sa John 1:12. So amo ining promesa sang Ginoo sa sinuman nga nagatuo kag nagabaton kay Jesus. So kabay pa nga hindi pa ulihi ang tanan, tutuod kita nga maghinulsol sa aton mga sala nga hindi lang sa sini nga Semana Santa maghinulsol kita. After Holy Week kabay nga makita gid ang Dios sa imong kabuhi nga ikaw matutuod na gid man gali nga anak sang Dios. So this time i-open ko na ang time sa sharing. Sino man nga gustong magdugang, mag-share sa pagpakamayo man sa Ginoo sa iya, open na ang control. Breaker. Go Breaker. Good morning. Sa imo, Sir Tino-Tino. Okay, no? Mayong aga sa imo control, no? Kag happy birthday. Kabay nga magpakamayog gid ang Ginoo sa imo. Kagataga kapag isang duga nga mga inadlaw sa imo nga pagpangabuhi. Mayong lawas kag financial stable, no? Una sa tanan, nagapasalamat ako sa Ginoo tungod sa grasya sa kabuhi sa akon kag sa akon pugos nga pamilya, no. Ako gali si Yolando Hico from Gimbal, Iloilo, di Pansikol sign o Tino-Tino, no. So ang aton talakayan subong nga adlaw amo ini ang pinakadako nga regalo sa Ginoo kon aton insindihon tungod nagpakamatay si Jesucristo sa cross sa pagtubos sang mga sala naton dire sa ibabaw sang kalibutan, no. So basahan ko lang dire sa conversion, no. Roma 5:8 hasta sa 9 nga nagasiling. Pero ang Dios nagpakita kung daw ano ang iya paghigugma sa aton kay sang makasasala pa kita napatay si Kristo para sa aton paagi sa iya dugo ginbaton kita karon sang Dios gani daw ano pagid ang pagluwas niya sa aton sa kaakig sang Dios. So tama ka kwa, no? Tama ka athag dire sa aton talakayan nga ginluwas kita sang Ginoo, gintubos niya ang aton mga sala paagi sa pag-ula sang iya dugo sa cross dito sa Kalbaryo, no. So ang bersyon bala nga iba nga naghambal nga ginbakal na kita sang Dios, ginbakal na kita ni Jesucristo, ang aton mga sala ginbakal na sang Ginoo, gani natubos na kita. So ang pamangkot, kung ginbakal kita sang Ginoo, ginbakal kita ni Jesucristo, ginbakal niya ang aton mga sala, pila ang bili sang aton mga sala, no? Gani pamalandungan naton. Kung lantawon naton ang pagpalansang ni Jesucristo sa krus sa pagtubos sa mga sala sa kalibutan, ang ginbayad niya tatlo lang gid ka tatlo, no. Ining tatlo nga mga tinaga 1, 2, 3 amo ining may pinakapersado nga numero. Kung basihan ko sa akon nga mga ginpaalinton diri sa aton talakayan halin sang nagligad nga mga inadlaw, ining tatlo amo ining nagagahom sang kaayo kag grasya sang Ginoo, ang paghigugma, paghidait kag kalipay. Pero ining tatlo nga nakita ko didto sa cross sa pagbakal ni Jesucristo
sang aton mga sala ang ginbayad niya. 3 lang kasabod nga mga tunukon nga among korona niya, no? Ang gin-korona nga mga tunok sa ulo ni Jesus, 3 kasabod sang isa ka balagon nga tama katunukon, no? Kag 3 lang kalansang, kaginlansang sa iya tiil, sa iya wala nga kamot, kag sa iya tuo nga kamot. Amo lang ina ang kabayaran sang aton mga sala para matubos niya kita diri sa ibabaw sang kalibutan. Gani hindi ini kinahanglan nga magpasyuwing kita sa kada Birni Santo, magaluhod kita sang perti kalawid sa halin sa baba, sa pertahan sa simbahan, o kon mag-antos, o kon padira para hambalo nato nga kita nagasakripisyo kay gintubos kita sang Ginoo, no? So hindi na kinahanglan, no? Ang importante nga ang imo balatyagon na batyagan mo nga ikaw ginpalangga sang Dios, ginhigugma sang Dios paagi sa pagbayad niya sang aton mga sala sa 3 kasabod nga mga tunukon kag 3 kalansang nga mo naglansang sa iya sa cross, pamalandungan naton kag bag-uhon naton ang aton kabuhi. Hindi kay ipakita nato nga kita man kuno abi nagpalansang man, no? Kay ina nga mga buluhaton umalagi lang ina kon makita sa mata sang tawo, ang balong ko lang sa iba sila nga nagprupalansa ba na siya, bro, buwas lang tawabla Sabado de Gloria dito naman ina sa tubaan, no? So daw pasaligmat to, no? Pero ang pagbago sang isa ka tawo nagadepende sa iya panguna-una kag balatyagon nga ginabato niya si Jesucristo nga amugid ang nagluwas sa iya. So depende na sa ato, no? Gani pamalandungan nato ni na kabay nga ikaw giyahan sa Espiritu Santo, nga ikaw masanagan sang imo ginahimo. So madugang lang din ako kontrol sang isa ka istorya, no? Ang ini nga istorya kabay ini maintindihan naton kung daw anugid ang paghigugma sang Ginoo sa aton. Sa isa ka lugar, no, may isa ka pastor nga may anak nga isa ka lalaki. Ang panahon sini mamunog ang ulan kag matugnaw ang panahon. Mismo ang mga katawhan daw wala sang gana nga magbukas ang ilapertahan kay nagaambi, halos kay mabaskog ang hangin. Domingo sa tong adlaw gamay ang manilimba tungod kay tama ka maulanon. Ang hambal sang bata sa iya tatay nga pastor kay ara man lang sila sa simbahan, hambal dia, tay, preparado na ako. Hambal sang tatay, preparado sa ano? Hambal niya, preparado na ako, nakasuksok na ako sang kaputi, butas, kag tanan pa nga mga proteksyon sa lawas. Siya di nga makadto. Sila nga mapaalinton ako kag magapanagtag ako sang isa ka balasahon, parte sa pulong sang Ginoo. Hambal sang tataya, tuto hindi ka maglakat kay maulanon subong. Basi magsipon ka o kung magmasakit ka, kay tama ka, baskog ang ulan kag ang hangin. Ang hambal sang bata, sige tay, maskin nagaulan kag tama katog daw ang panahon, apang ang mga katawhan nagakinahanglan parte sa pulong sang Ginoo. So ginapungga niya gid ang bata ya, di ka gid maglakat. Pero hindi gid ang bata magpapugong.
ginkuha sang bata ang flyers. Siya malakat na ako, pero hindi gid ang tatay nga pastor, hindi siya makapugong. Gani, nagabala lang ang tatay nga, "Ti, sige ni, nak, halong ka ha, halong ka gid, no?" Naglakat ang bata. Ginpanagtag ini, ginpanuktok ang mga balay, kaginhatagan sang flyers. Maskin mamunog kag mabaskog ang ulan kag ang hangin, no? Pag-abot na niya dito sa puntang malayo na sa ila simbahan, halos 2 na kaoras ang iyang lakat. Abot siya sa corner, silinga daw wala naman isang balay man. Diin ko na ni ihatag ang katapusan nga flyer sa akon kamot. Naglaktod siya kang nagpanghulong-hulong, hambalyan niya kung sino nga balay ang una ko nga makita sa sini nga kanto, dira ko ihatag. Kag nakatabok siya sa isa ka karsada, ang tubi dalom na, kag nanuktok siya sa isa ka balay nga medyo galanti, gamay kay may doorbell kag may pader. Sige siya nga panuktok, apang wala gid sa may nagbukas. Daw hindi gid siya maributay, daw biyaan na niya, apang hugot ang iya panghuna-huna, nga basi may magbukas gid sa iya. Nanuktok siya sang tunog-tunog, luwas nga may doorbell, nagalagapok pa ang gate. Dugay-dugay man nagbukas nga isa ka tigulang nga babae nga hindi pagid man tama ka tigulang nga nagadukoy-dukoy, apang matawag mo na nga nanay, no? Ginbuksan niya ang itsura sang bata, nagayuhom-yuhom nga man nayanaya, apang ang babae daw masinulubon nga daw hindi mapakali. Ambal sang babae, "Tuto, ano ang maalagad ko sa imo?" Apang nagayum-yuhom siya, ambalya, "Tiyay, pasensya ka lang, basi kon naistorbo ko ikaw." Ambal sang babae, "Nga ahaw, ano tani na? Silingagin padala ako diri sang Ginoo sa paghatag sini sa imo." So gindaho niya ang flyers, kag nagayum-yuhom man ang babae nga daw medyo may nahuptan, nga daw hindi maintindihan nga problema. Dayon sa to, ginbasa sang babae, kag naglakat ang bata, kag naghambal ang babae, "Salamat, tuto," kag ginbukas niya, kag ginsirado niya ang iyang apertahan. Dayon sa to, basa niya sing maid-id ang atong nga mga balasahon parte sa pulong sang Ginoo. Kag didto niya nabasahan nga ang paghigugma sang Ginoo sa tawo walay tupong, ko daw ano kag ginatawag nga baka hambal nato nga precious gid ang kabuhi sang isa ka tawo para sa Ginoo. Gani nagpakamatay gid si Jesucristo sa cross para lang mabakal ang aton mga sala. Dayon ang babae nagsaka dito sa iya nga balayan, kag ginhubad niya ang kalat nga ready na kuntani nga siya magahikog, no? Ginkuha niya, kag magkuha man, ginkuha yaman tong bangko nga sakaan niya tani, kag nagpamalandong, kag naghambal siya, "Palangga gali ako sa Diyos." Pagka Domingo, maayo ng panahon, halos tanan nagsimba, kag nagkadto man ang babae sa mga simbahan. Sang ara na sa pulpito ang pastor, naghambal ang pastor antes ang ginatawag nga service. Hambal sang pastor, kung sino ang gusto magtestimony sa pagpakamaayo sang Ginoo, gina-welcome gid. Tapos dito sa ulunhan may isa ka babae nga nagtindog,
nga daw nagayuhom-yuhom, nga daw mahimayaon ang iyang anawong. Ang balsang pastor sinoon niya man. Daw wala akong gid ini makita diri sa simbahan, haw nga may nakasuhot diri haw. Nagambal ang babae. Siling niya, ako, hindi ako Kristiyano. Wala ako nagatuo nga si Jesucristo amo ang Ginoo tungod kay hindi siya Kristiyano. Natural wala siya nagatuo kay Kristo kay hindi siya Kristiyano. Pero siling niya, na sorpresa ako sang isa ka Domingo sang mamunog ang ulan kag tama kamatugnaw ang panahon. Wala ako naghuna-huna nga may makakadto sa akon balay nga magpanuktok tungod kay sa amon lugar wala ako sang masyado kadamo nga kilala. Wala ako sang kaparyentihan kay bag-uhanon kami sa sina nga lugar tungod kay medyo marangya gamay gali sila sang isa ka daw ako nga dira. So la daw subdivision bala no daw na bago sila natuloy gali dira. Kag wala ako maghuna-una ang may magpalapit sa akon tungod kay sang nagligad lang nga simana napatay ang akon bana. Kag sang natapos na ginhimos nga nalubong nawad-an gid ako sang paglaom tungod kay nagakabuhi ako sang isahanon sa akon balay. Wala ako sang katupad nga maayo sa akon, wala ako sang paryente. Gani na dumduman nakon. Kakinahanglan ko, utason ko na lang ang akon kabuhi para matapos na ang tanan. Ready na ang tanan. Ara na ang bangko nga pagasakaan kag ang lubid nga nahigot sa ibabaw sang balayan. Apang gulpi lang may nagpanuktok sa akon pertahan kag akon ginbuksan kag nakita ko ang isa ka malaanghel nga bata nga naghambal. Palangga ka sang Dios, no? So gani nagkadto ako diri kay magabalik na gid ako sa Ginoo tungod kay ang Ginoo nagrescue sa akon sang akon kabuhi nga sa diin kuntani ang akon pagapadulungan ang kamatayon nga wala sang katapusan kay sala ang paghikog kag ginluwas ako sang anghel ginluwas ako sang Ginoo sa patod nga kamatayon kag gindala niya ako sa kabuhi nga wala sang katapusan. So hambal sang pastor, sino atong bata? Nagpanghulong-hulong sila kung sino apang wala siya sing may matudlo. Kag nagpadapit ang pastor na naog sa iya pulpito kag nagpadapit sa iya bata kagin agbayan kag naglibi. So pamalandungan naton ini kabay ini nga mga pulong magahatag sa aton sang dako nga pagtulunan, no? So maayong aga sa tanan-tanan, no? Salamat gid sa imo, Brother Tinatino, sa matahom nga illustration nga imo nga gin-share man sa siningaga. Nga ihan maka pamalandong kita kung ano gali kadako sa paghigugma sang Dios aton. Amo na ang gugma nga matudtuod may dako man nga sakripisyo bisan pa nga ibuhis ang kabuhi bisan pa ang iya bugto nga anak ginhatag niya para lang sa makasasala ng mga tao. Kay si Kristo nagkari sa kalibutan hindi sa mga matarong kundi sa mga makasasala. Dahil makita kung ano gali kabilidohon ang kabuhi sang tao. Kay dira gani sa ilustrasyon sa 100 ka mga karnero ang 99 secured na pero ang isa nga nabilin in pangita pa. So kabay pa nga kita amo man sina
may kabalaka man kita sa aton nga mga utod, nga kita mga niluwas ta ni Kristo, may ara man kita sa mga katungdanan, nga lambuton man sila, nga siran man sila about sa kaluwasan. So, any more station nga gusto mag-share, go ahead. Tanan nga mga modulators o mga naga-silent monitor sini nga frequency, gina-welcome gid kamo namon nga mag-participate man sa kadaaga. Basi ang Ginoo may mga pagpakamaayo man sa inyo. So open gid kamo diri nga mag-share man sa mga pagpakamaayo man sa Ginoo sa inyo. Control. Good morning sa imo, Brother Nara. Go ahead. Kanami kasi mining verse, no? Mo gining nagpagamatay gid si Jesus Christ sa aton mga sala. Kay wala pa ta na tawo, ari na ning sala sa aton nga mga nagkinikanan. Baga naano pa rin nato ng mga sala. Ano pa naton? Sala ta. Tawo ta may ano na tadaan. May sala na. So muna nga karon ari tadi sa kalibutan, magkinulso lang kita sa aton mga sala kay nga nagpadalaga ni Jesus Christ ang iya nga bugtong nga anak para magluwas sa aton mga sala. Muna nga dapat kita magkinulsol sa aton mga sala. Kay di kita magkinulsol, aton mapangatuan linaw gid nga kalayo. Pero kung maano sa patuno naton si Jesus Christ sa aton nga gipusoon, may ano gid kita maging kaupod na gid naton ang aton nga Ginoo sa dito sa langit. Subong hindi na gid kita magpabilin sa malain naton nga ginahimo. So balik na kita sa sabak sa Ginoo nga samtang di pa huli ang panahon. So mula na guro kontrol akon madugang good morning na lang sa tanan nga naga-monitor. Salamat kasi mo, Brother Nara, sa isa kadako man nga encouragement nga ang tao magbiya na gid sa malaot nga mga buhat. Kung sa sining balaan nga simana nagahinulsol ikaw, nanumbalik ikaw sa Ginoo, kabay nga matutuod na ina. Kay utod kagabyan wai kita kabalo kung saan noon nagali bawion sang Diyos ang aton hulam nga kabuhi. Ayhan sa Sabado, sa Domingo o sa Lunes. Dira lang gali hasta ang imo kabuhi. Hindi ka makasiling, hindi ikaw mapatay bangod healthy ka. Utod kagabyan madamo sa mga pamaagi kung paano bawion sang Diyos ang aton kabuhi. Sa disgrasya, sa masakit, o kung intentional nga kamatayon, dapat mapreparahan naton ang ina ng mga butang. Dapat always ready ikaw kag nabaton mo na si Jesus nga buhi ka pa, makahambal ka pa, makaistorya ka pa sa Ginoo. A good time will come nga kwaon na si Ginoo ang hulam nga kabuhi. Ready ka na nga magatubang sa Ginoo. So kabay pa nga tutuod nga kita makapamalandong sa sining balaan nga simana. Hindi man ini disgrasya o natabuan lang nga nakapamati ikaw sa sining nga frequency. Kami mga ordinaryo lang kami nga mga tao nga bilang palaagyan lang sa Ginoo nga kamo makabati man sa pulong sa Ginoo kung paano gali maluwas ang tao. Hindi gali sa pagpenitensya, sa pagpuasa o sakripisyo o magpasakit kasi mo lawas para mabuhinan mo mga sala. Hindi gali amo sina, kundi naghalin gali sa tagipusoon nimo ang paghinulsol kag ang pagpanumbalik sa Dios kag ang pagbaton kay Kristo. Amo ini gali ang pamaagi nga maluwas ang isa ka tawo nga makaangkon ka sa personal nga relasyon sa Ginoo. So any more station nga gustong magdugang, go ahead lang. Control. Brother Mangga, good morning. Go ahead. Ingagas mo control. Ingagas tanan yung station. Ako galing si Mangga. Sang barangay Kalumpang. No. Sa Siningaga, isa naman ka
taong mensahe ang ginapaabot sa aton subong. Ginapahanumdum kita sa sining bersikulo kung paano kita paginmatyan sa aton Ginoo. Amo ni ang pinakabudlay nga hilimuon ang magpakamatay ka tungod sa imo mga pinalangga sa kabuhi, no? Kung tumtumo naton ang pagpakamatay ni Jesus Christ, pagpalansang niya sa cross para sa pagtubos ng aton ng mga sala, amo ni ang pinakadako nga regalo sa Dios sa aton, no? Regalo nga hindi mabakal sa bisan ano pa kadako nga kantidad, kay bisan ano ka pa kamanggaranon, bisan ikaw pa ang pinaka number 1 nga manggaranon sa bilog nga kalibutan, kung wala ka naluwas, hindi mo ni maangkon ng kaluwasan, no? Mapatay ka na lang siguro sa kalibutan nga wala sang padulungan ng imong kalag kung wala ka pa naluwas. Gagkaangay man balas ang ginahimo sa iban sa pagkadamo sa nagasunod sa ginahimo ni Kristo Jesus nga magpalansang sa cross, ginasunod sang iban, mapalansang kuno sila sa cross, kay parang mabatyagan na nila ang nabatyagan ni Jesus Christ kung ano paano si Jesus Christ nagpalansang sa cross. Pero hindi amo ina ang talaksan para maluwas kita. Kaya ginaangot ko gani ini sa akon kabuhi ang ini nga bersikulo nga isa na ko di sa ginpanginmatyan ni Kristo Jesus. Isa na ko di ka makasasala nga gintubos ni Kristo Jesus. Patulo niya ang iyang miling nga dugo para sa pagtubos sa akon mga sala. Tiyan mo na gani nga ang imoon ko tiya. Siling ko sa akon kaugalingon. Ining nabilin ko nga kabuhi, ginatugyan ko na lang niya sa iya. Kay umalin sa ginbaton ko si Jesus Christ nga akon personal na manuluwas, siling ko sa akon kaugalingon. Tingwaon ko, Lord, nga mangin matarong na ko sa imo mata, sa imo panulong. Tingwaon ko kung paano ko makabulig sa akon kaugalingon nga maluwas ako, kag kung paano ko makabulig sa akon nga pamilya, kag kung paano ko makabulig sa akon isig kapariyo. Amo na yang handom ko, kag tanan ginapangamuyuan ko na sa Ginoo. Kag siling ko, kung ano man ko ka makasasala sa una, siling ko sa Ginoo, Lord, inatanan, mayuan ko na sa imo sa kapatawaran, kag magabalik ako sa imo, magasunod ako sa imo nga mga sugo, sa imo nga mga protokol, paagi sa balaan nga kasulatan. Manahamba ko sa kon kagaling. Hindi ako hindi ko diya kapakuno-kuno nga masiling ko di nga ginabaton ko si Kristo Jesus nga akong personal nga manuluwas, pero sa piyak dali sina tinikalang ko gali, kay wala ko na gina-apply sa akong kabuhi. Nagasiling ako nga ginabaton ko sa nga akong personal nga maluluwas, pero padayon ako sa pagpakasala. Hindi ko diya kapakuno-kuno, no? Gani siling ko, bisan diin ka pa nanago, diin ka pa nga uho sa kalibutan, magpasalipod, makita kita gyapon sa Ginoo. Mana siling ko, ang tanan ko yang ginahandom sa akong kabuya, ginatugyan ko na lang sa Ginoo, ginapangamuyuan,
kung ina ihatag niya sa akon. Hindi na kinahanglan niya nga sakiton ko pa nga akon kagalingon. Hindi na kinahanglan niya nga magpalansang pa ko sa cross para mapakita ko sa Ginoo nga nagsurrender ako sa iya. Hindi na kinahanglan. Kay tapos na iya nagpalansang si Kristo Hesus sa cross para sa aton, para sa pagtubos ang aton mga sala. Tapos na niya kita gintubos. So ang aton nga himuon na lang amo ang pagsunod sa iya paagi sa balaan nga kasulatan. Basa kita Bible. Anong mga protocol sang Ginoo? Nagasunod gani kita sa mga protocol sang tawo nga tawo lang na sila, no? Like sang ginapasunod sang gobyerno sa mga litere sa aton. Face mask, mag-face shield, mag-eyeglass, mag-social distancing. Ginasunod gani naton ina nga kung isip-isipon na ya. Bisan ano pada kaputos ang imo lawas kung gustuhon ka sang Ginoo nga tagaan kaya sang pagtilaw sa imo kabuhi para magbalik ka lang sa Ginoo. Way na mahimo ang ginputos mo sa kalawasan mo. Way na mahimo. Ang pinaka-importante daya surrender tang aton yung mga sala sa Ginoo. Pangayuan ta sa kapatawaran kag magasunod kita sa iya nga mga protokol. Kay amo nang palaagyan sa kaluwasan nga gina-offer sa aton nga Ginoo sa aton. Di man na gani kadamo-damo na sa mga nakalatabo kung intindihon naton ini tanan na sulatan sa Bible. Hindi tanan niya madinay. No? Amat-amat na ni nga ginapakita sa Diyos kay ginapabatyag sa aton nga ini tanan may kamaturan ang ari sa Bible nga nakasulat. Kita mo instead nga mga makatultibawas na tani nagabalik pag kita sa grabe pagid nga pagkahigpit. Kaya ini tanan niya kinatagaan kita ya pagtilaw. Na kung diin kita hasta ano kita kabakod, no? Muna nga hindi na kita paligoy-ligoy pa o kung hindi na kita ya magpaugat pa. Hindi na kita ya magpadugay-dugay pa. Kung pwede malang nga makabalik kita sa Ginoo. Ura mismo, subong mismo nga adlaw, subong mismo nga aga, himuon na to. Para nga ang Ginoo malipay man sa aton nga himuon. Bilang kabaylo sa pagtubos niya sa aton nga mga sala. So mala na ako ni ma-share control. Madaming mga salamat sa sininga time kag good morning Star News Station. Salamat sa imo, Brother Mangga, sa dakuman nga pag-encourage sa aton tanan. Especially sa wala pa kita kang tanan sa Ginoo, nga kinahanglan mo na nga magdesisyon nga batunon mo gid si Jesus. Kay sakto na hindi naton pag-i-delay, hindi na kita magpadugay-dugay nga maghimo sang desisyon nga batunon si Jesus. Kay base bala hindi na mag-abot ang isa pagid kaaga sa aton kabuhi. Base sa sinilang kita gali nga adlaw hasta kag pinakamasubo kun ikaw wala ka pa relasyon sa Ginoo. Kasi sa una nadumduman ko pa nga ang mga kilala ko man sa una nga grabe ang bisyo, kasugal, kung ano-ano lang ang mga pilosopo nga mga tao nga pailan na ibig hindi ka na magsimba-simba. Naluwas na ta sa Diyos. Nagpakamatay na si Kristo para sa aton. Okay na. So, utod kagabihan. Naluwas kita ni Kristo. Paagi sa dugo nga ginula niya dito sa Cross of Calvary. Amo inang rason ngan may ara na kita relasyon sa Dios. Kay dapat ya pagalaglago na gid yang bilog nga katauhan. Butsing ganon ginbalik pa lang ang maayo nga relasyon. Pero hindi pa ina assurance nga tuod na kita nga luwas.
kinahanglan pagali nga magtuo kita. Oh. Kinahanglan gid ya balik ikaw sa Dios kag mag-angkon kag sang relasyon dira kay Kristo. Kay diri sa John 14:6 maatagin na diri mo. Oh. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by me. Kaatahag diri nga paagi lang kay Kristo makakadto kita sa aton Amay. Kung hindi gali kita ya magtuo kay Kristo, hindi kita maluwas. Sa pagkari ni Kristo, nabuksan lang ang ganahan sa langit. Pero kung hindi ikaw magtuo kay Kristo, hindi ikaw palapit kay Kristo, hindi gid ikaw makasulod sa langit. So kabay pa nga madula ang amo sini nga mga mentalidad nga magpinagusto na lang ang tao bangod gintubos na ni Kristo, nagpanginmatay na si Kristo. So magpinagusto na lang ang tao utod kagabyan sa lain na nga pagpati nimo. Kay kung wala ikaw relasyon kay Kristo, sigurado gid nga makadangat ikaw sa ikaduha nga kamatayon amo inang linaw nga kalayo. So kabay pa nga sa sini nga adlaw makahimo ka na sang desisyon kay base buwas o sa dason nga adlaw kuwao na sang Dios ang wala mga kabuhi. Kag wala na sang panahon nga maghinulsol kag magpanumbalik sa Ginoo. So any more station nga gusto pang magdugang, go ahead lang. Sir. Good morning sa imo, Brother Charlie Bravo. Go ahead. Good morning man sa imo, Control. Kag hindi ko malipat, happy birthday ka sa imo da. Birthday ba ka subong. Salamat sa nagapalamati siningaga. So, ako nagatamyaw sa isa ka matahom nga aga nga ang bugos sa kalibutan nagasilibra sini nga kaywatan. Pangarkitaya nagasilibra man sa aton nga komunikar sa aton nga Ginoo siningaga. So salamat tanan-tanan nga nagakamati pag naga-silent lang ta. So isa man nga kamatahom sa aton nga talakayan siningaga, angot man to sa nang kagapon nga aton nga talakayan no. Parte sa naman to sa gugma man sang Ginoo. Sa muna ang bugugma man sang Ginoo sige apo nang ginapakita dire. So tama gid ka bilitin ini nga ginapakita dire sa kasulatan no. So may panag-on no. So isa nga panag-on sang natabo no. Kay ang kung kita nagatuon ang ginhatag mo lang ni sang Ginoo sa kay sitans ni kami may pagtuon man kami ang mga dalom-dalom gagawa nimo 6,000 years mo lang nang iyagin hatag sa Ginoo sa iya no sa pag-dominasyon ng kalibutan. So mga events alin sa kay Adan pakadto kay Noe isa nakapanag-on no may natabo dira nga mga panag-on nga natabo blang ang pag-anaw muna so Adan man kabisa kay Noe pakadto man kay Kristo us kita de isa naman nakapanag-on. Kasi pag-abot naman sa tapos man ni Kristo, may panag-on pag matabo nga muna ang pagkarin ni Kristo, ang sikan kaming ni Kristo. So, sa sining agad, so natin nga sang kita siyempre kita natawo kita sa sala mo. Nagpaduble nato ng sala ni alin sa kay Adam, no? Nga atong ginikanan. So, ang gusto man sa Ginoo nga magpanumbalik kita sa iya, no, sa gawali, si Noe, ano ba lang ba Noe? Balik na kamo. Kaya ang Diyos laglag sa inyo nga mga malauton kamo. So ano din mo sa mga tao? Wala gid sa bungog nila. Ang warning ni Noe sa ila nga magbalik na siya sa Ginoo. Iti anawon sa Ginoo mo. Ti ano lang mga tao, ginayaguta gyapon si Noe, no? Sa sila nga sitwasyon sila nga panagod. So, amo na ang way gising na luwas kundi ang panimala lang ni Noe. So, ang Ginoo nagawarning sa aton nga balik kita sa iyaya. Kita siyempre makasala. Kaya kita mo, nakakasala sa sala. Kamu man na, pag-apot ang mga alin patapos kay Noe, amo naman nga panag-on. Nga, hasta nga,
naghalad-halad dira ang tawo sa mga sapat, no? Kung di mo lang tawon dira, nagapakita dira na nagareplika ina tanan sa kay Kristo nga mag-aabot ng Visayas. Ngalin sa kay Nuwe pakadto di saya sa may sa pagkapapangimatay ni Kristo sa Kalbaryo. Amo na matabo nga mga panagdoon, no? Nga makita mo no makuha nimo pastar nimo kung tuloy ka gatuon sa Biblia. So amo na ang mga panagdoon nagkasubong. Sa pagtapos sa patay ni Kristo, amo naman niya ang second coming niya. So, tananda, ginawaringan kita, magbalik kita sa Ginoo. Kaya kaangay, susubong nga panahon, nga katapusan nga panahon, amo na niya ang tawag kapag inulsol naton, no? Kaya second coming na mo, si Kristo hindi na magkareko ng tao, malauton pa mo. O, ang tanan nga tao, ang gusto sa Ginoo, ang tanan nga tao matarong, kaya ang gusto nga maluwas ng tanan nga tao mo. Kaya muna ang sa kapanag-on nga aton dapat nga tunanin naton bla nga amo gali ng katapusan nga panag-on kinahanglan kita maginulsol kita sa aton mga sala agud kita makabayara kita makaambit kita sang natawag nga kabuhi nga wala katapusan. So natapos na lang ang paghimatay sa salamat sa ating Ginoo kay siya nagtubos ang aton sala, no? Tama gid na ka meaningful ang iya kamatayon sa Kalbaryo. Ang ato na lang himuon, sa sininga katapusan ka panahon, maginulsol kita kay subong malapit na lang pag-aris ang Ginoo nga dapat naton nga talupang tunini nga mga hitabo para kita makaambit man sa lawang nga kaluwasan sa Ginoo. So amoy na ang aton nga ginasinto sininga talakayan, so maginulsol kita. Sala. Kaya ang Ginoo gid handa sa pagpatawad sa aton, handa siya sa pagbaton sa aton kung kita alam magpalapit siya, no? Nabayaran na kita, na wala na problema kita. Ang ato na lang mapadayon lang kita sa pag-alagad. Kag ang iya sa ang aton pagtuuma pag mabakot sige apon sa aton. Kaya ini pakaangay ini sang arkay Noe ang matabo subong sininga nga panagtuon, no? Nga sulod na kamo, minulsol na kamo. Kay malapit ang paghukom no sang Ginoo. So, prepare kita. Hindi natin balaan nga ang pag-aris ng Ginoo, no? Hindi natin makakaangay kung saan makawat, hindi natin mapaunaan, makari ang anak sa tao. So, amo na nga kita sa gihapon magpadayon sa pagpakamatarong. Kaya kita pagpakatarong natin ang Kristo pagay siya dugo dito sa kabarong sa cross. So, ang atong napatimuon nga magpalang kita, balik kita loob sa Ginoo. Kag mahimo sang maayo nga mga buhat, magmaayo kita, no? Amo na bla. Kaya hindi nakaluwas sa aton mayong buhat naton, pero parte na sa aton nga kaluwasan nga maghimo kita lang sang matarong sa tubangan sang Dios, no? So amo na sa kontrol sa nga gamay yung aga gistanan. Salamat kit sa ibo, Brother Charlie Bravo, sa imo gin-share nga nakabulig man hatag pasanag sa aton nga mga kauturan. So isa na lang siguro or duwa, basi sino pa dang gusto nga mag-share. Go lang. Good morning, Control. Good morning man sa imo, Sister Strawberry. Go ahead. Good morning sa imo, Control. Happy birthday, kag good morning man sa tanan nga naga-silent monitor. Kag naga-monitor sa sini nga frequency sa aton nga morning prayer with Bible sharing. Sa naman ka matahom nga pulong sang Ginoo ang aton nga anatan subong, no? Nga about sa pagigugma sang Ginoo sa aton. Halos tanan subong naka-celebrate sang pagpalansang sa pagkamatay sang Ginoo sa krus tungod sa iyang pagigugma sa katawhan. Nagpakatao siya, nagpakamatay sa krus para sa paghilway sang sala sa mga katawhan. Kung naman na nga kita kinhilway sang Diyos sa sala. At hindi po't silingon nga kung manahilway na kita tungod sa pagpalansang sang Ginoo, pwede lang kita makahimo liwat sang sala. Total, nabayaran naman sang Ginoo. Kung siling nga, bayad naman natong sala. Pwede na ni. Kaya para sa isa ka pagkaon nga kung bayad na o kung ano nga mga daw aton sige, pag gusto na tani kay total, bayad naman ni. Wala naman tani problema kay wala naman tani balahiran. Hindi na siya no amo, no.
Kay ginhilway kita sang Ginoo sa sala, sa kapusang sala, pero hindi po silingon nga magsulit-sulit ang tagyapon balik-balik sa pagkakasala. Ang ato niya nga himuon, madayon kita sa atong pagpangalagad, kag may personal kitang relasyon sa Ginoo. Magina siya pinaka the best na nga ibalos naton sa pagpalangga sa Ginoo sa aton, sa dako nga gugma niya sa aton. Nga instead kita magbayad sa aton nga sala nga nahimo, siya ang nagbayad. Pero ibalik man naton sa iya ang pagdayaw, pagpalangga, paghigugma man nga gusto niya nga itudlo sa aton. Gugmaon naton ang aton isig katao, isig kapariyo, aton mga utod, gugmaon naton. Dan Ginoo iya malipay kit sina. Kaisa lang siya napatay, kaisa lang siya nabanaw, kaisa niya lang ginbayaran ang aton nga mga sala sa pagpalansang niya sa cross tungkol sa iyang pagpakamatay sa cross. So hindi na ba't silingon nga masulit-sulit ta kay okay na. Kabalo naman kita nga sala, kung ano ang sala. So kita na mismo kabalo kung paano nato ninalikawan sa grasya sang Ginoo, upod sa pagpangamuyo sang Ginoo nga kita mismo tagaan sang Ginoo sang kabakod, kakusog, kag ang Ginoo gid ang magaguide sa aton. Nga naman nga mga kapalibot sa aton nga mga tentasyon, kita mismo makalikaw sinatanan kay ang Ginoo ya malipay kit. So ang aton himuon subong sa nahambal na nga sa mga iban nga nag-share nga malapit na ang Ginoo, madamo na sang sign nga sa iya malapit na nga pagbalik. So himuon naton nga mayra kita personal nga relasyon sa Ginoo. Kung hindi pa kita sigurado sa aton nga relasyon sa Ginoo, this time siguro makapanguna-una kita nga pabakodo natin kag aton nga i-work out ang aton nga personal nga relasyon sa Ginoo. Kamo ginang pinaka-importante. Kay kung wala kita sina, isa na pag-oro naton kapamati sang pulong sang Ginoo, ini malabay lang kay wala naton ginatagaan sang importansya. Pero kung kita mismo maghatag sang aton nga tion, kag i-check naton aton kay kaugalingon kung kamusta ang aton nga relasyon sa Ginoo. So ina amo gina ang pinakamayo. So amo lang ma-share ko control, padayon lang gid kita. Pagbakuto naton, wala naman ang aton nga relasyon nga may ara kita sa Ginoo. Personal nga relasyon. Gugmaon naton ang Ginoo, mga lagad kita sa iya, kag sundo naton kung ano man ang iyang kabubuton na himuon naton. Good morning, kag God bless gid sa tanan. Salamat gid, Sister Strawberry, sa imong magindugang. Sakto gid, halapit na gid ang pag-abot sa aton nga manluluwas nga si Jesucristo. So kabay pa nga kita handa na sa pag-atubang sa pag-abot sa aton nga Ginoo. So any more station nga gusto pa magdugang, pwede pa. Good morning, Control. Good morning, Sister Vigar. Go ahead. Good morning and happy birthday, Control. No? And good morning sa tanan, sa silent monitor. Dugang lang ko, Control. So, kagapon, no, ano man ang aton nga verse nga, kung wala kita pagigugma sa Diyos. So, hindi ta siya makilalaan kay God is love, di ba? So, amo na nga nagpakamatay siya sa cross because of the great love niya sa aton. Amo na siya ang unconditional love or agape love nga nagpakamatay siya sa cross para sa aton nga mga sala, para maluwas kita, nga madalaya kita sa langit sa iyang pag-abot diri sa iyang second coming. Amo na nga kita nga mga tawo sang Ginoo dapat maging strong pagid aton na faith sa iya, kag mag-alagad lang gid kita sa iya everyday. Kay amo lang gid na iya pangayo sa aton nga mag-minister kita sa iya mga katawhan nga wala pang nakakilala sa iya. So amo lang naton nga obrahon, amo naton mission diri sa kalibutan, or amo naton purpose
nga amo na ang gusto sang Ginoo, nagpakamatay siya sa cross para masalbar kita. Kag kita mismo nga nakakilala sa Ginoo, kita man mismo ang hatag sang way nga makashare man sa iban nga wala pa nakakilala sa iya para maging isa man kita sa Ginoo. So amo lang na akong madugang control. Good morning sa tanan, kag God bless. Madam, maging nga salamat sa imo, Sister Pigar, sa imo gid matahuman nga ginugang. So siguro this time, takpan na naton siguro ang Bible sharing sa siningaga. Kag i-open ko na sinong may mga prayer request nga dalaw naton sa pagpangamuyo. Accommodate kinaton kag i-accept naton ang inyong mga prayer request. This time, open na kung sinong may mga prayer request. Control. Go ahead lang, Sister Strawberry. Pray ta lang ang aton ministry na nga padayon nga gamiton sang Ginoo, kabay pa nga ni gamiton gid sang Ginoo nga madamo pagid sang makaangkon man sang kaluwasan agi sa sining ministry kag ang mga nagapamati maka gid ang Ginoo gid ang magpakamayo. Salamat gid. Any more nga may mga prayer request? Ikaw lang. Salamat ang mankuntol ang aton nga likoton siningaga nga way gid sa may nang disturb sa aton. So salamat sa Ginoo nga bantayan kita niya sa mga di mayo nga mga bagay-bagay nga sabotay sa aton nga ginahimo siningaga. So salamat sa Ginoo sa niyagiya. Salamat man sa pulong at nga tunan nga makatag ini sa aton sang dako nga inspirasyon sa aton kabuhi. Samtang kita nagaulat sa pagbalik sa aton Ginoo. So ang aton pagin nga mayong panglawas sigapon mo ang Ginoo magabulig sa aton. Kag ang aton mga pangitan-an sigapon ang Ginoo magapusbag sa aton. Mula na nadala sa prosa sa akong pangamuyo. Salamat sa makontrol. Thank you man, Brother Charlie Bravo. Any more na may gusto nga pangamuyuan? Go ahead. Good morning, control. Sister Milon, good morning. Go. Yan ako na sa request sa control nga kung natagaan na kita sa Ginoo sa kabakod, kapag atubang sa mga pagtilaw kag kabudlayan sa atong kabuhi control. Muna na, salamat. Noted. So any more? Go. So kasi wala na. Sa mga muyo na lang kita. Amay nga langit nun, Diyos nga laming balaan. Diyos nga laming gamanan. Ginoo, nagapalapit kami sa imo sa siningtion. Ginapasalamatan ka ginawon Ginoo, ginadayaw, ginahimaya, ginamon ang balaan ng mga pangalan. Salamat Father God sa pag-upod mo sa amon sa amon nga morning prayer with Bible sharing nga nangan successful Ginoo sining aga. Salamat gid sa naga-participate ka naga-monitor Ginoo nga ikaw nakakita sa ila, nakakilala sa ila. Kabay nga ikaw man magapakamay sa ila, ikaw man Ginoo magahikot sa ila nga tagapusoon. Nga makaangkon kit sila sa personal nga relasyon dira sa imo. Ginoo ginapalapit man amon ang mga prayer request sa amon nga mga kautoran. Si Charlie Bravo, si Strawberry, si Melon. Nga ikaw Ginoo magasabat sa ila nga pangamuyo. Nga kabay ang ini nga ministry. I-preserve nimo Ginoo. Nga padayon ikaw magagamit sini. Nga madamo pa ang amon malambot. Madamo pa ang tao nga makamati sa imong pulong. Nga paagi sinibil mangin palaagyan man. Nga maangkon man nila ang kaluwasan. Nga makaangkon man sila sang relasyon dira sa imo. Salamat man Ginoo nga ikaw gid padayon nagapakamaayo sa sining nga ministry. Nga ikaw man magapreserba sa amon nga pangabuhian, ikaw Ginoo magapakamaayo kag
ikaw magahatag gid sang healthy body sa amon tanan sa tagsag adlaw. Agud padayon kami Ginoo magpangalagad sa imo nga wala sang anuman nga sablag. Kag ikaw man Ginoo ang magahatag sang kabakod sa amon nga pagtuo dira sa imo nga padayon kami nga magsalig sa imo anuman nga mga pagtilaw sa amon kabuhi. Kabay Ginoo nga ikaw gid ang maga-comfort sa amon in times nga down kami anuman nga mga depression sa amon kabuhi. Kabay Ginoo ikaw maghatag pasanag sa amon nga pangunahuna, ikaw maga-comfort sa amon nga mga balatyagon nga kami magtuo ka magsalig gid sa imo nga anuman nga mga problema initanan may solusyon dira sa imo Ginoo. Bisan pa subong nga nagatubang kami sang dako nga krisis, ginaigo gi Ginoo nga amon nga mga financial nga mga kinahanglanon, pero I know nga ikaw source Ginoo sang tanan. Sa imo namon ginasurrender ang amon kabuhi, kang amon nga pangabuhian, even Ginoo ang amon nga panimalay nga ikaw Ginoo ang magatipig sini kag ilayo mo kami Ginoo sa anuman nga mga kapahamakan, sa anuman nga mga masakit, sa anuman Ginoo nga mga kalamidad. Ikaw Ginoo ang magatipig gid sa amon tanan. Lord God, kabay pa nga ang ini nga pulong nga amon nabatian. Amon gid Ginoo ikabuhi, kag amon Ginoo i-apply sa amon adlaw nga pagkabuhi. Kabay Ginoo nga ang mga kautoran namon nga nagapamati makangkon gid sila Ginoo sang personal nga relasyon sa imo. Agud the time will come nga ikaw bawi na sa mga hulam na mga kabuhi na angkon na namon ang kaluwasan dira kay Kristo. Lord God, pakamayuha ang ining adlaw, kabay nga nahimaya kag nadayaw ginamon ang balaan ng mga pangalan. Ini amon mga pagampo nga may pagpasalamat kay may pagdayaw sa balaang ngalan ni Jesus. Amen. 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 Kamadamo gid nga salamat sa tanan nga naga-participate, sa tanan nga mga naga-share kag monitor sa sini nga frequency. Ang Ginoo magpakamay gid sa atong tanan kag kabay nga ang Dios padayon magatipig sa aton kabuhi. God bless everyone. Good morning, good morning.